Nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, pamilya sa gilutang sa Purok Boulevard, Barangay 13 ginahulat sa Police Station 1 agod magpasaka kaso batok sa sospetsado. Flood control project sa Mambulok Creek natapos na sang CDRRMO. Pila ka mga opisyal nga nagtambong sa pagsinapol sang Lab Negros nagnegatibo sa COVID-19. Balita nasyonal, ginpahayag sang DOH Assistant Secretary Kenneth Ronquillo nga ang Pilipinas ang ginakulang sang 92,000 ka mga doktor kag 44,000 nurses sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa congressional inquiry sa tuigan nga deployment cap sang healthcare worker, ginpahayag ni Ronquillo may shortage naman nga 19,000 ka mga medical technologist, 14,000 ka pharmacist, 17,000 ka radiologic technicians, kag radiologic technologist. Suno kay Ronquillo ini nga numero ang basihan sang duli para ipatuman ang deployment cap. Portino, kulang na, nagre-resign ang iban na, ang iban disgustado na sa gobyerno. Bangod ula magtulupa ang ila sini, dapat mga benepisyo. Hindi ko kaintindi bilyon ang ginpain sa DOH, wala pa magtupa ang pila ka mga kinahanglanon, kag sumungman pila ka dapat batunon sa mga frontliner. Porte na ang dinaguso sang bilyon, iskandalyo, bilyon diri, bilyon dito. Ang pobre nga mga frontliner, mga doktor kag nurses, ang iban sa ila tubtob karon wala pa makabaton sang dapat benepisyo para sa ila. Sila ning nagatubang sa mga delikado nga buluhaton, ginataya ang kabuhi sa pag-atubang sa mga biktima sang COVID. Sila pa ang gindidan sa mga benepisyo nga dapat baton nila sa tunga sining pandemya. Ginbutang mo sa piligrong kabuhi mo, gintaya mong kabuhi mo. In return, dapat kuntan ni ining mga benepisyo, dapat nabato na sang mga health worker kag mga frontliner. Mahatagan niya ang duluble nga mga sweldo sa pila ka ahinsya sa gobyerno. Ini sila ya, nga nagataya sa ila kabuhi, daw hindi pa makabaton sang benepisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, morning na, sa Bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na ang Bilog nga Bacolod kag probinsya? Kamusta ng sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Idulong sang aton patrol nga nagalagulad niyan sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Sigurado ako nagalibot na subong ang aton patrol, ginaman of course kay Biyernes subong. Ti gwapagid ang nagaman sa patrol sining kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon na ba nagahulas ang dalan, ang mga salakyan sa igad sang dalan, medyo basa man, bangod man sa may pila ka bahin sang syudad sa Bacolod nga nag-ulan-ulan kagabi, Action Fred, no. Amo na daw muok-muok ang tulog sang aton sining mga ka-aksyon, pero sigurado subong nga kaagahon nagapulo pangapi na nagapamati sa aton. Update sa tanan-tanan nga balita, Action Fred. Subong nga aga, subong kaagahon, ti siyempre amo ni oras sa pila pa lang, Action Fred. 35 minutos pa lang ang nakaligad ang matapos ang nga alas 4 nga among curfew dito sa syudad sa Bacolod. Pero tikwisado wala naman ang inatuman. Pero kalabanan ni Action Fred na hadlok mo kay kanugon kung 200-300 nga ibayad mo sa penalidad kung matikitan ikaw sang aton sining otoridad. Pero may mga considerations here when it comes sa mga nagalinya na para makapa-rehistro. Kaya subong nga adlaw na Action Fred, no, ang COMELEC registration diri sa bahin sang Ayala Mall, tiyambot ko nagapinuli. Pa sila. Kaya iba Action Fred, yung mga bit-bit ng mga backpack, ang iba nagabalo na lang
sa ila sini nga pagkaon kasi syempre kwarta gid kay tiki knowing action friend nga Ayala Mall sa daan ti ang tawo nagkakagutom tapos sa guwaan daan may ara sa nagabulubaligya ti do luoy kay gili ko lang kwarta kay malanat ang mata mo pero kung kabalo ka may kwarta ka pero tani ginagatipid-tipid ka syempre hindi ka gikatipid pangod nga ara man palibot wala ka manubrahon kundi magaling na lang imo sila nga baba samtang nga gahulat sang imo torno nga magparehistro kaga kabudlay man na action friend no kay amo na wala mo sa mga nag-insert sa linya hindi na kisama piaran sa atos likod yung dugay maglakas sa linya o gali kami ara sang naga-insert is tubang. Tani, sindihanay lang mga atas ni mga action. Pero anyway, action friend, amo na sa gihapon tulutawhay lang kita dire. Kagkabay pa tayo yun for the whole day action friend. Kaya tinitag sa tagsaman kita ka mga kwan, sa mga obligasyon. Kung may ara sang mga insidente, kag-aksidente, apektado, ginana action friend. No? So, lang itatas ni mga action kay ara sa gyapon no ang ato niya COVID-19 cases syempre amo yang constant no kung hindi naganubo pabilin lang siya sa 3 digits naman o kung sa 2 digits kaya atong sila action wala gyapon nagapasing nga may COVID-19 di gasalig lang sila nga gasalig sa ila man nga pagpati man action friend no pero dapat halong kita tanan sa tanan man nga oras. Para naman sa complete nga management, nga liver detox, mag-DDX 500 sa kada adlaw. Kaya ang DDX 500, ang may detoxifying compounds kinagatimba sa aton dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, pangunday ni sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, una sa pasitona sa aksyon. Sa bakalot, aksyon, radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na madmad na kamo. Anano ang pamahaw nga inyo ginapreparar karon nga kaagahon. Ako nya malaswalan ko karon nga aga. Bawti, kumplito na ko to. Tugabang, takway, kalabasa, talong, okra, kapayas, margoso, balunggay. Baklang ko lang na karon green shell, okay na. Torta kalubulubo, porte na nga pamahaw. Karon nga kaagahon. Ang ka-serve si mo bago lang tapos paligo, kampyon na. Katulot tampi lang to alya ba? Enjoy ka sa pamahaw mo karon nga aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:39 na. Aber, una nga hutong sang aton sini roll call karon nga kagahon. Una gyapon si Milili Oligo, si Elvira Hilogo. Good morning. Sige, kay Rotsel Magbanwa, morning sa Los Baños, Laguna. Kay Ebeline Pamusino, morning. Sige, kay Milili Uligo, sige. Elvira Hilogo, morning. Tamiyaw ko lang taga William Mercedes Singkang Airport. Taga Singkang Airport, good morning. Kay Vance Labargan, tamiyaw lang 18th birthday kay Itis Hanilia Labargan sa Moises Padilla. Happy birthday lang Kay Aida Alunan, good morning. Kay Jose Mungcal Torilla. Kay Tens o Contiers Vergara Sanso, good morning man. Kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, naga-monitor na. Kay Lorina Hunako Castillo. Kay Ronnie Gordon, sige, naga-monitor na karong aga. Kay Star Mayo, hello Action Fred, naga-monitor sa Minneapolis. Thank you, Gid. Kay Ging Amar, morning. Happy listening sa Amar family sa La Carlota City.
kay Edwin Miranda Sr. Good morning kay Richard Malayang. O sige, morning lang, taga La Carlota. Kay Giovanni Sope sa Montreal, Canada. Naga-monitor na karon nga kagahon. Kay Juniel Cartel Bilyute, pamilya Bilyute kuno sa Central Maao. Kay Nick Alit, good morning man. Dira kay Utay Benedicto. O sige, naga-monitor sa Victorina Heights, Mansilingan. Tamiayo lang kay Bibi Cagnonoy Adriana sang barangay San Jose Sipalay. Kay Errol Cordero Aliangan, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Solidad Ramirez. Kay Section Defensor sa Manapla, good morning. Kay Aileen Rojo, naga-monitor sa Gisan. Tamiyaw si Badoy Rojo. Ba, nagaulan ang panamyaw aga pa. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gayla, inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw Nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic, Lunes at Action Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Bawa, damo-damo nga mga bagyo, tatlo ka mga
tropical cyclone ang mahimo magasulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa masunod nga bulan 5, tubtob 8 ka bagyo ang inapaabot tubtob matapos ang tuig 2021 suno sa pag-asa. May low pressure area ginamonitor mga 205 kilometro dito sa Pag-asa Island sa Palawan. Tiyan mo ini ang tikang sang panahon. Hindi kita magsalig. Preparar kita kay kada tuig hindi magdubo sa 20 ka bagyo ang nagasulod sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na, kay Imbong Jucampo nagamonitor na sa Mao, kay Rot Antiquinia, morning ko Bacolod, sa Santo Niño Build, kay Madam Aping Agapa, nagaluto para sa iya karinderya, kay Milvin Piñapel, good morning man, kay Nonoy Elmer Eliano, good morning, tamyaw ko dila sa pamilya Aliano, sa Sinda Apolonia, kag happy birthday ko no, kay Toto Kaiber Eliano, nagamonitor live sa Quezon City. Sige si Alex Muntisa rin na pamahaw ya ko no. Adobo nga tahong ba, kampiyon si Alex Muntisa. Kay Action Jenny Ulate, ara siya nagabonitor. Kay Martin Aliling, good morning man, may lang nga pagmonitor. Kay Manjo Arniho, good morning. Las 4:53 na. O naka-record na ho ni Negros Occidental sang 320 ka bag-o nga COVID-19 nga kaso kahapon Huwebes. Ang Bacolod naman nadugangan sang 145 ka bag-o nga kaso. Ini nga mga kaso ang kabahin sa 1021 ka bag-o nga kaso nga na-report sa Bugos nga Region 6 kahapon. Sa bulletin sang DOH6 1,219 ang bag-o nga recovery sa Western Visayas, samtang 13 ang duga nga patay. Yara na sa 16,107 ang aktibong kaso sa Region 6. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
Isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansang ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, kagaya na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agad yung banwa, mabugnaw nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Kapi-kapi ka mo anay da. Dr. Alfred's Green Coffee. In Standard Time, las 5 na. Oy, congrats anaya sa aton pasada pa premyo panalo 2021 kay Janel Salmurin sang Purok Sumil 2 Barangay Bata, tricycle driver, kag kay Ray Alonso Villa Esperanza Tangob, ang Biyaheya Airport Central Market o claim na sang inyo 500
pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:01. Bawo si Alex Montisao, gaasong panamyaw ya. Kay Ma'am Star Mayo kuno sang Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Dila Agdon sang Phoenix, Arizona. Kag Ma'am Lida Samura Yamagishi sang Tokyo, Japan. Pwerte si Alex Montisa. Kay Jipre Arcoyo, good morning. Kay Rona Regida Traba, morning. Happy birthday kuno sa amon daddy Gines. Okay. Kay Gines, happy birthday. Kay Manjo Arnijo. Kay Andrino Comida Botanias, nagamonitor. Sige. Kay Kent Bulaka, Juanisa, good morning. Monitor lang kami dire sa Barangay Handumanan, Pamilya Juanisa, Disina, Bulag. Solidad Ramirez, good morning man. Morning ko no. Papa Jimmy Panike. Kay Bibing Guerrero, sang Barangay Cartagena, Sipalay City. Kay Erwin Dicatoria Gonzales, good morning man. Ga-monitor lang sa Maaw. Kay Jocelyn Kalamaan. Kay Maricel Alonsabe, good morning. Asinda Conchita, Barangay Sagang, La Castillana. Diri kita. Mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, pamilya sang ginlutang sa Purok Boulevard, Barangay 13. Ginahulat sang Police Station 1 agod magpasaka kaso batok sa sospetsado. Police Balita. Detalye, upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginaulat na karon sa Police Station number 1 nga makakadto ang pamilya ni Lito Borbon sang Purok Boulevard, Barangay 13. Agud nga mag-execute sa affidavit ka mapasaka nila ang kaso batok sa persona nga nagluthang sa biktima. Ini ang parayag ni Police Major Ramel Saruna, hepe sa Police Station number 1 sa interview sa Action Radio. Suno kay Saruna, Action Fred, wala na siyang problema bangod nga may ara na sila person of interest o kon persona nga ginapatihan natudlo sa mga testigo responsable nga nagluthang kay Barbon Santo Miyerkules ang ugto matapos nga makapaligo ini sa nga pulian dira sa nasambit nga lugar. Suno kay Saruna, Action Fred, nagtumar sang kainit ang pamilya sang suspetsado bangod masaymi ini nga nagamaoy kag bisan mismo ang iya sini pamilya at nay paniyang ginbuno ang iya sini kagulingon nga bata nga sa pagpati sa kalabanan may diferensya sa panghuna-una ang biktima. Suno kay Saruna, Action Fred, kung nag-report gilayon ang pamilya sa biktima, posible natakpan pa nila ang suspetsado matapos aksidente apang nakita niya nga may ara pa cover up nga natabo sa pamilya sang biktima, rason ko nga nakapalagyo ang sospetsado. Bali ang development sa update sa investigasyon namon, may ara na kami persons of interest. Tapos ang mga persons of interest kilala man ng pamilya sa biktima kag dira man lang ga-star sa ang among nga lugar sa Purok Boulevard. Ara pa sa share sa lugar? Kagahapon wala na sang gakandak na kami at first operations kay wala gabi nga cooperate ang pamilya kay ilagin sabon-tabunan ang insidente pero may naghatag sa mga information siya ang persons of interest taga-dira lang kay kilala gid sa ila pamilya amo to nga daw una naman aboto wala gid kooperasyon daw may cover up bala nga nitabo wala dai naman siya nadakpan. So butsin ko na pagkadula isir sa lugar dako ang posibilidad nga siya naghimo sang krimen. Yes, siya gid na nagimo krimen ka damo man nakakita nga siya gid ang gatiro kay damo tao mo tapos lapitan na dikit-dikit ang balay tapos ang time ang nitabo ang aksidente ara man lang mga utod niya sa lugar sa natabuan sa pagpangtero. So kung nakapanugid sa inyo sa ang pamilya sa biktima, posible nadakpan nyo na mismo gid ngadlaw. Yes, nadakpan tani dahil na mo. Tining kay wala gid sila gano sa ibang pa tao na mo nakuha ang impormasyon. So sila mismo nga pamilya do may cover up? Yes, amo na niya talapangdan namon sa amon investigasyon pag-abot sa crime scene namon kagahapon. Action Fred, si Police Major Ramel Saruna, hepe sa Police Station number 1. Ini nga report ginadulong sa iyo sa Kalawansang Santol Plaza Bar Soap, puno sang whitening formula, batok sa ikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
las 5:06 na. Kay John Sirna, good morning. Kay Dilmar Di Kinya, watching on board sa Carnival. Ba, on board ha? Dodge Dalida, morning. Oho, sige. Kay Rimar Biranyo Lingoste, from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Raquel Di Maala, ga-monitor kami dia sa Pontevedra. Sige. Kay Nobe Magapan, morning. Monitor kami di sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asin. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balans. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Oy, basi kung may kapan nga bukol sa lawas, tunawa, gamita ang Santon Plus Herbal Capsule. Madamo na nga testimonya nagpamatuod nga ang bukol nga nagtubo sa lawas natunaw ang gingamit nila Santon Plus Herbal Capsule. So no problem na. Kung may magtubo nga bukol, tunawa dayon gamita ang Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi kadali tapikan, ilanat, sipon, ubo, trangkaso, mga patimaan sang COVID-19. Pero kung naka Mighty C kamo, mabakod ang lawas, mabato sa anuman nga pamalatian. Ang kombinasyon mabakod, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Gaupon ni Permi wala gabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na aber. Dire kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw.
26-7. Una nga bula, resulta 26 kag 7. Second draw, 31-12. Ikaduha nga bula, resulta 31 kag 12. Third draw, 4-38. Ikatatlo nga bula, resulta 4 kag 38. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 649 kita ang jackpot 44,950,218. Resulta in any order 37, 17, 41, 38, 20, 28. Resulta sang 649 37, 17, 41, 38, 20 kag 28. Saylo kita 642 jackpot 29,947,726. Ari ang resulta 3, 10, 23, 15, 34, 27. Resulta sang 642 3, 10, 23, 15, 34 kag 27. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kay Libby Hilugo, good morning. Nagamonitor sa Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Kay Jinky Di Alagdon, morning. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, nagamonitor sa Arizona, USA. Sige. Kay James Valencia, good morning. Sa Nahaba, Bakong. Kay Imbong Jocampo, good morning man. Dali lang, may pamangkot lang ko sa inyo. May asma bala ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Rimat Magbanwa Euro, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagservisyo.
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Las 5:20 na. Aber, dire kita. Flood control project sa Mambulok Creek natapos sang CDRRMO. Balita City Hall. Upod kita kay Aksyon at kay Hupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Action Fred. Natapos na sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpatigayon sa dredging operation sa Mambulok Creek. Tinalikdan nga daw. Sunog kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Jo Marie Vargas. Ila nakita ang kayuhan nagindulot sa among proyekto bagon sa madasig nga pagnubo sang tubig sa nga nagtupa ang umabaskog nga ulan. Tinalikdan man nga daw. Nagalao man si Vargas kag kuntani mapaganhagan na ang problema sa pagdalom sang tubig sa mga barangay ngayara sa palibot sa among lugar. Padayon man sini nga ginapanawagan ang kooperasyon sa publiko paagi sa pagbantay sa pila ka may individual nga padayon nagaula sang ila basura sa mga sapa. Tapos na magpahapon na ito mo. Hapon o.
So, bali kay nagtupa gapon ng ulan, na-obserbahan ta sir, at least ang natural dredging nag-work. Maya naging siya, nagpatsi sa likod, enter away, nagito ka taas tubig. Andres, ariwa, siguro ka bunok, kaya nga tagdo ka oras, siguro te. Kaya na, yun man trase, sa padasig na mong pagwa. Halos, kahapon, naging problema, bunok lang. Sir, ang usual mga problema about sa basura. Ay, tayo lang doon may basura, pero makuha na lang namon. Naragiya po negatipon, at least gamay-gamay na lang. Pero makuha na lang yung tao namon na dahil yung tigida. Kaya hindi kita sa una na nag-tinergy siya. So, mga sila mo lang 3-4 kasako mo na makuha namon dapat mag-ulan tulo. Ang ka-aksyon nyo, aksyon art tayo hupuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Kay Tuto Tatanda, kay Pitsi Tahan Tordillos, good morning man. Kay Chupilo Espanola Jr., tamyaw ko na niya saling hostia sang Tagda Sontri Hinigaran. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala magpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:27. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Las 5:27 na kay Gina P. Puertes sang Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Good morning. Kay Glini Espanyola Bisario sang Sitio Gusa, Gusa, Barangay Banog-Banog. Kay Katibir, ba si Utay Benedicto ara siya, tamyaw kuno Kapitan Sergio Lebre, Joseph Kalingkag, Sitong Bukog, Bukog, Kagyo Hurulan, sang Baras-Barasan, Manlukahok, Sipalay City. Bawa ka nami kung tani kung ang refund sang siniko, money mano, kayo? Di siling ni Power Watch Negros Secretary General Winnie Sanso nga maaksyonan tani gilayon no sang Seneco kag tumano na mando sang Energy Regulatory Commission i-refund ang sobra nga sukot sa billing sang mga konsumidor sa tung bulan sang Hulyo kag Agosto. Ba nami tani no? Kung ang ibalik kwarta man, kay kwarta man naging kaltas nila sa konsumidor, kwarta mangutan ning i-refund galing kung mabisto gani nga gasulubra ang sukot nya sa billing talang iban-ibanan, wala man ta kabalo kung ginaibanan tuod kung wala kalain. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na kay Di Anton Diaz sang Patria Village. Good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang pilikan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na magasig pero sigurado aksyon nga may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Las 5:34 na. Daw medyo nagsarurot man ang rating ni Presidente Rodrigo Duterte suno sa SWS. 9% gid ba kadako sangin os-osang rating. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Atia Kim Iriman. Nira kay Crisilda Balindis Iman sang Panglao, Bohol, good morning. Kay Sandra Balandra sang Barangay Tangob, taga Tangob da, good morning lang. Kay Elizabeth Malaka Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Giselle Prangko sang Maaw, good morning man. Diri kita. Pila ka mga opisyal nga nagtambong sa pagsinapol sang Lab Negros nagnegatibo sa COVID-19. Balita Kapitulo. Detalye sa niyo po kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred nagnegatibo sa COVID-19 na pila ka mga opisyalis kag miyembro sang Love Negros ini matapos agin pang swab ini sila tinalikdan nga adlaw. Gin na konfirmad rin ni Provincial Administrator Tony Ray Frando Diaz II nga Sanday Governor Eugenio C. Lacson, Board Member Ryan Gamboa, Manapla Mayor Sami Palangka, ibimagalaw na Mayor Marvin Malacon kag Anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang nagnegatibo. Una diri action Fred, nag-positive una amo si kabankalan si Mayor Pedro Zayco, sila si Mark Gules kag talisay si Mayor Niel Lizares. Antes ini sila nagpaswab action Fred, nagpatigayon sila sang Tililipon ining Love Negros dira sa syudad sang Talisay kag una
nga nagpositibo ang alkalde sang Kabankalan. Batsunod diri kay Diaz, inisilatanan ara sa normal nga sitwasyon kag wala sang dapat nga kabalakan. Si Governor Lacson Fred kapila na ka best nga gin swab test ini pero sa maayong palad negatibo tanan. Unang balita, ini sa Aksyon Brian Borda report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36 kay Barayo Gare sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Good morning. Kay Mox Española, good morning man. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning. Monitor lang kami diya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Grace Diquinia Coral, good morning man. Nagamonitor siya sa Valladolid, Tamiawya, Maria P. Kadayday. Kay Florence Di La Piña, good morning. Dirigali sa kay nanay ko nga si Elizabeth Imbang, good morning kuno. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalap na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Action Eden Aboso. Action Eden! Action Fred naglamot sa 27,200 pesos sa balon sa ginasuspetson Cebu ang nakuha naman sa ginasabing nga newly identified drug personality sa bypass operation yung ginpatigayon sa Police Station 8 sa Purok Jupiter, Barangay Singkang na kagabi. Ang subject sa operasyon amo si Eric Escalora, legal ang edad, residente man na asang nasambit nga lugar. Nakuha kay Escalora ang gatanan sa plastic na siya sa ginasuspetson Cebu, nakit ng bypass item kaga pinapakadraga para Fernandez. Escalora ang priso karon sa custodial facility kang police station number 8. Balita ni sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ulit Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Morning da kay Art Tandoy, kay Erne Odasco Lidas, bao si Star Mayo Arasya. Kay Jeremy Biaka, good morning. Mayong aga lang kuno siya ginikanan sa barangay Tagok, Kabangkalan. Kabataan niya si Prince, si Micaela, Elizabeth, Michael, may lang kuno nga pag-monitor kag pag-kapi-kapi. Ba si Star Mayo. Star, good morning. Good morning man kay Elvira Hilogo kag Maria Teresa Ting Yulo. Kay Barayugare, good morning. Tamyaw ko no pamilya ya dira sa Kauntaw kay Boss Junior ba Igong, Madam Baby, Noy Inday Gerald, kag John sang Purok Lakson Banwa sang Murcia. Kay Nimpa Ibanez, good morning man. Naga-monitor siya, gatamyaw sa inablo siya. Si Patricia Okbina, happy birthday. Sakto ni Okbina. O, sige. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan, good morning man. Naga-monitor subong. Ba, si Ibon Busierho, sang Germany, ara siya. Kay Vicente Escobar,
Good morning, nagamonitor tamiyaw ko kay Tonton Bilyar. Sige, kay Ulib Tababa. Kay Ulib Tababa, good morning. Baka damo-damo sa nag-aarangkada karon nga kagahon. Sige, mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc. Ayan, numero 1, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon